Sige, start ka. Maayong maayong aga, gid sa inyo tanan. Sa aton His Life, 10 a.m. Ilonggo service, no? Ang aton Sunday worship experience. Alas 10 sa aga, kada Domingo, arigid kita dire. So salamat sa nagalantaw sa Facebook Live. Labi gid sa YouTube channel naton sang His Life. Welcome gid kamo, ginaabi-abi ko gid kamo sining aga. Kag gina-invite ko gid kamo nga mag-worship kag magsimba sa sining nga lugar. Although ara amo sa inyo balay, join us. Upod kamo sa amon sa pagsimba. Kag before kita magsugod, pwede kita magtindog. Mga di lang kita sa Ginoo. Mabasa lang ko halin ini sa Salmo Kapitulo 50, kag masugod ako sa versikulo 8. Wala ako nagasaway sa inyo tungod sang imo mga halad. Kag sang mga halad nga sinunog, nga imo permi ginahalad sa akon. Pero wala ako kinahanglan sang toro nga mga baka gikan sa inyo mga pastuhan, ukon mga kanding gikan sa inyo mga kahayupan. Tungod kay akon ang tanan nga mga kasapatan sang katalunan. Kag ang mga baka nga linibo sa kabakuluran. Akon ang tanan nga mga kapispisan sa talon, kag ang tanan nga nagakabuhi sa latagon. Kung ginagutom ako, hindi ako magpangayo sa inyo sang pagkaon. Tungod kay akon ang kalibutan, kag ang tanan nga yara sa sini, ambal sang Ginoo. Nagakaon bala ako sang karni sang turo nga mga baka, o kung nagainom sang mga dugo sang mga kanding? Ihalad sa Dios ang mga pagpasalamat. Kagihatag sa labing mataas ang tanan nga mga dulot nga inyo ginsaad. Tawgan ninyo ako kung mag-abot ang kalisdanan. Kay luwason ko kamo kag dayawon ninyo ako. Amoy niyang pulong sa Ginoo salin sa Salmo. Magduko kita kag magpiyong, Amay sa langit, salamat gid Ginoo kay gindalamo kami sa sining nga lugar. Sa paghatag kadayawan sa imo, sa pagsimba sa imo, sa paghalad sa imo sa amon kabuhi. Amay sa langit, pinaagi sa dugo sa amon Ginoo nga si Jesus Kristo. Batuna ang amon pagampo sa imo sining aga. Batuna ang amon sakripisyo Ginoo, kay ikaw ang labing mataas, labing makagahom nga Dios nga naga-worthy sa sininga sacrifice. Lord, bugayi ang imo katawhan sa sininga aga. Nga ari diri subong kag labi na sa nagatan-aw sa amon sa internet. Pakita sa ilang imo gahom, pakita sa ilang imo kaayo. Kag Lord, sa mga nagakinanglan sang healing sang kaayo sa ilalawas, ayuha man sila Ginoo. Kay nagatawag sila sa imo. Kag sa pagsugod sang amon pagampo, Ginoo, i-bless man ang amon pagdayaw sa imo. Initanan ginapangayo namon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo, kag tanan nga katawhan maghambal. Amen. Magdayaw kita sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat gid Pastor Winston for that opening prayer. So ari kita subong para maghalad sang pagpasalamat sa aton Ginoo. Amen. Amon man ginaagda ang mga tagpalamati kang nagatan-aw through Facebook Live. Kang nagapamati sa DYVS mayong aga sa inyo tanan. Oras naman sa pagdayaw sa aton Ginoo. Hallelujah. Palakpak kita. Hallelujah. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, damdon ka Kristo, damdon ka Kristo. Buksi amon tagi pusoon Ginoo, buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko, damdon ka Kristo, damdon ka Kristo. Makita ang kadungganan mo, silak sang gahong di matago. Kung maipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Makita ang kadungganan mo,
silak sang gahong di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Buksi tagi pusoon, buksi amo tagi pusoon Ginoo. Buksi ang Hallelujah. kabuhi ko, Yes. damdon ka Kristo. Makita ka namon Ginoo. Damdon ka Kristo. Nga tama katahong buksi tagi pusoon namon. Buksi tagi pusoon ko. Buksi ang kabuhi ko. Damdon ka Kristo. Damdon ka Kristo. Makita ka dungganan mo, silak sang gahong di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Makita ka dungganan mo, silak sang gahong di matago. Kung maipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Ambala siya, balaan ka Ginoo. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Diyos labing balaan. Tamdon ka Kristo. Makita ka dungganan mo, silak sang gahong di matago. Gugma ipahayag mo, dayawon Diyos labing balaan. Buksi tagi pusoon ko. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko. Damdon ka Kristo. Damdon ka Kristo. Buksi tagi pusoon ko, buksi ang kabuhi ko. Damdon ka Kristo. Damdon ka Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Buksi Ginoo ang amon nga mga tagipusoon. Nga makita ka namon Ginoo, ikaw ang Diyos nga mapinalanggaon. Kag imo Ginoo handom sa amon nga magkabuhi kami Ginoo nga prosperous Ginoo nagapanglakaton sa imo. Ginoo, ikaw ang dalan kabuhi kag kamatuoran. Salamat kay sa pagprotekta Ginoo sa amon. Salamat Ginoo sa imo bugay. Salamat sa sining bago nga kabuhi kay Kristo Ginoo. We have been set free from fear, anxiety, depression. Panginoon, salamat Gid. Salamat kag you always give life sa amon. Salamat Gid. So we worship you for who you are. Hallelujah. Gapalapit ako sa imo, ginadumdum ang kaayo mo. Nagahulat ako sa imo, nga manghikot sa kabuhi ko. Balaan, matarong, matutom sa tanan nga tion. Manluluwas, amaayo, amigos ang kabuhi ko. Dalayawon ka, o akon Diyos. Dalayawon ka, o akon Diyos. Dalayawon ka, o akon Diyos. Kristo, Dalayawon. dalayawon ka, o akon Diyos. Dalayawon ka, o akon Diyos. Dalayawon ka, o akon Diyos. Kristo. Dalayawon ka Ginoo, ginluwas mo kami sa kalaglagan Ginoo, gingaan mo kami sang bago nga kabuhi. Gingaan mo kami sang pagtuo Ginoo. Kag magakabuhi kami Ginoo sang paglaom kada adlaw. Hallelujah. Kapalapit. Kapalapit ako sa imo,
ginadumdum ang kaayo mo, nagahulat ako sa imo, nga manghikot sa kabuhi ko, balaan, mataro, matutong sa tanan nga tion, manluluwas, maayo, amigos ang kabuhi ko, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, Kristo. Dalayawon, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, Kristo. Kabuhi ko, ginasalig ko sa promisa mo, kagugmam. Kabuhi ko, ginasalig ko sa promisa mo, kagugmam. Dalayawon, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, Kristo. Dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, dalayawon ka, o akong Diyos, Kristo. Palakpakan Diyos. Hallelujah. Dalayawon si Kristo Jesus. Amen? Ginhatag niya ang iya kabuhi para sa aton. Hallelujah. Para maluwas kita, maset free kita sa sala, from the power of sin and death, kag makaatubang kita sang adlaw-adlaw nga may paglaom tungod ang aton Diyos ara sa aton. Hallelujah. Kag ang aton buwas damlag masanag tungod kay Kristo. Kay tungod ang iya kaayo nagapalibot sa aton, miski anuman ang aton nga ginagyan sa kabuhi, ang Diyos maayo gihapon. Giluwas niya kita sa tanan nga mga sitwasyon sa kabuhi nga nagpaanto sa aton. Sa pagkanta naton siniya, dumdumo naton ang kaayos ang Diyos sa aton kabuhi. Wala niya kita gimpabayaan. Halin sang gamay kita, ang Diyos ara nagabugay sa aton. Ginaayo niya kita sa mga masakit. Naging protektahan niya kita sa adlaw-adlaw labi na gid sa COVID-19. Ari kita diri nagadayaw sa Ginoo. Ginoo ko, kaluoy mo wala nagabago, adlaw-adlaw akong ginakaptan, sugod sa akong pagbugtaw, tuptop sa pagtuloy, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Kantahon taliwan. Ginoo ko, kantahon ta. Kaluoy mo wala nagkabago. Hallelujah. Adlaw-adlaw akong ginakaptan, sugod sa akong pagbugtaw, tuptop sa pagtulog, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matuto, sa kabuhi ko ikaw ang maayo, ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Ang tingog mo nagahatag sang kalayo, sa kadulong
Ikaw ang lalangpan ko, ikaw ang may sa akon, ikaw ang abyan ko, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Sa kabuhi ko ikaw matutong, sa kabuhi ko ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Ang kaayo mo nagasunod, ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugian ko, sambugo sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Ang kabuhi ko, ginatugian ko, sambugo sa imo. Ang kaayo mo nagasunod, nagasunod sa akon. Sa kabuhi ko, ikaw matutong. Sa kabuhi ko, ikaw ang maayo. Ang ginhawa ko halin sa imo, himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Himayaon ko ang kaayos ang Diyos. Palakpakan ta ang aton Ginoo, kay siya maayo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amay salamat gid Ginoo sa pag-uyat sang amon mga kamot, kag sa pag-agda sa amon sa pagsulod sang imo balaan nga presensya. Amay salamat sa dugo sang imo anak sa amon Dios nga si Kristo Jesus, sa paglimpyo sa amon sa mga kasalanan kag mga kapaltahan sa amon kinabuhi. Ginadayaw kag gid namon, ginapakabalaan ka namon, kag ginahatag namon sa imo ang tanan nga honor and praise. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod ta. Hallelujah. Okay, salamat gid sa liwat. Gina-abi-abi ko kamo. Maayong hapo, maayong aga sa tanan. Sa nagalantaw sa aton sa YouTube, sa Facebook, kag nagapamati sa Voice of Salvation, kag diri man sa physical nga venue naton. Welcome gid kamo kada Domingo, no? Kag gina-encourage ta gid kamo sa pag-agdaman kung sinong nagakinahanglan sang word, sang encouragement sa inyong mga utod, sa inyong mga pamilya. Hagara sila, pakadtua sila diri para ma-bless man sila sa presensya sa Ginoo. Amen? Amen. Okay. So, sa sininga aga, mapadayon kita sa aton katapusan nga topic sa series naton, no? Ang matuod nga pagdayaw sa Ginoo, authentic worship, no? Ang matuod nga pagdayaw sa Ginoo. Kag nga aton nga subtopic sa sininga aga, among ginatawag nga ginapakilala mo bala ang Ginoo sa iban. O ginapabutyag mo bala ang iya kaayo sa iban. Gina-introduce mo bala siya sa iban or nahuya ka. Okay? So amo na atong topic for this morning. But before that, tugutin ninyo ako sa paggamay lang gid nga tinion sa hambal sa inyo regarding sa subong nga adlaw. No, kay kabalo man kamo nga today
ang the rest sang kalibutan naga-celebrate sang ginatawag naton nga ano o Halloween, no? Or sa English is All Souls Day. So, ang question dira, ang pamangkot dira, ara bala ini sa balaan nga pulong, no? Gamay lang ni mga utod bago ta magsulod sa aton nga topiko kay I feel na batyag ko nga importante ini para sa matudtuod nga pagsimba kag pagdayaw sa Ginoo. Di ba nga atong topic is authentic worship. Paano magsimba sa Ginoo sang matuod? So, ini nga topiko subong adlaw naga-celebrate. Ano ning celebration? Halloween blay na makadto ka sa sementeryo kag mahala didto sa mga bulak, pagkaon, etc. mga dika. Iban naga-istorya. Ang iban nagapatukar sang sa una, grabe gid nagapatukar kadto na sa sementeryo, madalas ang ilang component kag patukaron tudo-tudo. So nagabugtaw ang patay hindi. Lahog ko lang na ano bla na hindi siya mayo nga pag-celebrate nga. Ang question dira, tama bala ini? Tama bala ini makadto ka sa sementeryo kag mag-celebrate? So, pangitaon naton sa pulong, kaya ang pulong sa Diyos, among giya, among ang gatag sa aton sang direksyon kung paano magsulod sa presensya sa Ginoo. Amen? So, ang ako nga i-cite sa inyo, halin sa Deuteronomio, no? 18. Kag masugod ko sa versikulo, kapitulo 18, versikulo 9. Ang title sini paandam batok sa mga paginawi sang pagano, no? Pagan ini ang buting anon sang pagano nang wala nagatuo sa matudtuod nga Dios. Lain nga Dios yang ginatuuhan nila. Verse 9, kung mag-abot na kamo sa duta nga ginhatag sa inyo sang Ginoo, nga inyo Dios, hindi kamo magsunod sa mga makadingingilad nga mga ginahimo sa mga kapungsuran nga yadto didto. Hindi pag-ihalad ang inyong mga kabataan sa kalayo sa inyong mga altar. Hindi pagtuguti ang imo mga tawo sa paghimo sang magic. No, ang magic hindi na iya sang Ginoo ha. Sa pamakot nung pahimalad, no? Ukon sa pagbabaylan, ukon pagpangsalamangkero. Ukon, ari mga utod, ukon sa pagpamangkot o pagsistorya sa mga espiritu sang patay. Hindi magstorya sa patay. Ang Ginoo nga inyo Dios nagadumot sa mga tawo nga nagahimo sining makangingilad nga mga butang. Gani ginatabog niya ini nga mga kapungsuran pagwa sa duta samtang nagapasulod kamo. Magmatutom gid kamo sa Ginoo. Kaklaro sa hambal. May ara pa, sa Isaiah, may ara pa gid. Kag iban pero hindi ko magpalawig kay hindi ni aton topic. Ang akon lang gusto nga matagaan kita sang tama nga intiende kung ano gid bala ang magsulod sa Ginoo. Kag anong ginakangil-aran sang Ginoo nga mga practice nga maginabuhat sang katawhan, no? Kabalo ka mo mga utod, ang akon nanay napatay siya 2019. Okay? So, syempre ginpalubong nga ato na siya subong sa lulubngan. Pero mga utod, ang pamangkot ko sa inyo, ara gid baladar ang nanay ko sa lulubngan. Wala no? Nadunot na tong iya ang lawas nun niya nga ini ang lawas, wala na nadunot na. Pero ang nanay ko, ato na iya sa langit. Gapati ka mo na. Ang ara dira sa ginlubong, abo na lang. Correct? Tuod ka mo. So makadto ka to, masturya ka sa abo, mahalad ka sa mga pagkaon, hindi na siya kakaon. Wala na siya da. Correct? Kag mahalad ka bulak, okay. Maghalad sang in memory ko no, ang panumdom, ariho, mga utod. Kung i-share ko lang sa inyo. Well, ang ako nanay napatay, nanamian to siya magtanom. Collect na siya mga tanom, mga plants, kag itanom niya na. So sa napatay siya, ginkuha ko ang tanan niya nga plants, kag indala sa balay. Kag subong ako nagatatap sang mga tanom. Kag every time nga ibunyagan akon o atipanon akon ang mga tanom, na makadumdum ko sa kananay ko. Sang buhi pa siya, sang maayo pang lawas. Di bla mas maayo na.
sa tanaw ninyo. Ang memory bala, kung memory lang man ang ginastoryahan naton, mas maayo pa na. Kaya nadumduman naton ang ato nagtaliwan nga mga prinalangga, sang maayo pang kabuhi niya. Correct? Nan, amoy na magpanumdum sa nagligad na naton, pero magsambal kang maset ka date, makadto ka sa amo ni kag ma-celebrate, hindi na ya amo, hindi na gusto sang Ginoo. Kaya hindi na gusto nga practice, hindi na. Tapos na ang kabuhi naton. Once mapatay kita, tapos na ang aton storya, ang aton nga episode. So umugani nga kita diri subong gapamati kay kita buhi pa. Makapamati kita sa pulong kag makahimo sa mga steps sa mga tikang sa pagpalapit sa Ginoo. Samtang buhi kita. Kay kun wala na kita diri maski ano mga pangadi. Kaya aram na sa Bible, no? The story of Lazarus, ibasahan nyo na lang sa New Testament. Budlay gid ya, hindi gid na iya mahimo. Nga halin ka na didto sa kalayo, mapalangit ka, hindi na mga utod. Subong nga daan. Subong mo na ipainchindit sa iba nato ng mga kauturan. Nga useless lang gid na nga mga practices. Kag in fact, ginakangilaran ina sang Ginoo. Okay? So, kabay pa nga na sanagan kita sina nga aspeto, pwede gina dumdumo naton ang aton nga nagtaliwan nga pinalangga, pinaagi sa lain lang nga pag-celebrate, no? Hindi nga amo sina makadto ka didto kag ang hinambal ko kay ina, hindi amo sina. Okay? Sige, mabalik kita sa aton topiko. Aton topic subong is, are you making God famous or are you making God known? Ginapakilala mo bala ang Ginoo sa iban nga tawo? So, sige pa. Basahon ko sa Juan, Kapitulo 4, verse 39 to 41. Amo ni aton nga reference scripture. Madamo nga mga Samariahan nun, sa sadto nga lugar, ang nagtuo kay Jesus, tungod sa ginsugid sang babayi, nga nahibaluan ni Jesus ang tanan niya nga ginapanghimo. Gani, pag-abot sa mga Samariahan nun dito kay Jesus, ginpangabay niya, gidnyala sila, nga kung mahimo magtiner siya didto sa ila. Gani nagtiner siya didto sing duha ka adlaw. Tungod sa iya mga ginpanudlo, madamo pagid ang mga tawo didto nga nagtuo sa iya kag naluwas. So, aning story of the Samaritan woman at the well, ang storya ni sa babae nga nakilala yang Ginoo naton sa babon. Kag sa nakilala niya, excited gid siya nagkadto sa banwa sang Samaria. Kag ginpanugid niya ang nahimo sa Ginoo sa iya. Excited gid siya ang babae kay grabe gid ang paghambal sa Ginoo sa iya kabuhi. Sang nahambal niya to sa iya mga kasimanwa, damo man ang nagtuo kag nagpalapit kay Kristo. So ginhimo siya nga instrumento sa pagpalapnag sa mayong balita. Amen? Okay. So, in connection sa sininga adlaw, sa sininga Sunday, gina-celebrate man naton ang ano na naton ang Mission Sunday. No, every 5th week of the month. So, sa isa ka tuig, may 4 lang gid ka bulan nga may 5 ka simana. No? 5th week, 5th Sunday of the month. No? So, once a quarter lang na siya. So this quarter mo ni ang sa October mo ni ang quarter nga may 5 ka Sundays. And so ano naton subong Mission Sunday. Ano ba lang Mission Sunday? No? Ang Mission Sunday is a form of worship. Karon i-istorya, i-kuan ko sa inyo, i-expound ko sa inyo later on. Pero in connection ni sa aton nga pag tuon sa sini nga topiko ang matuod-tuod nga pag simba sa Ginoo. Okay. Ang pamakutanon is, ginapakilala mo bala ang Diyos, ang Ginoo naton, si Jesus sa iban? Ginapakilala mo? O nahuya ka? Hindi mo gusto mo balaan nga Kristiyano ka? Or hindi mo gusto mo balaan sa iban nga masumulunod ka ni Jesus? So ang aton pag-alagad kag pagtuman sa mga kasuguan sang Dios, sang aton Ginoo, isa ini ka ekspresyon sang aton pagtuo sa iya. No? Maalagad ka, matuman ka sa iya sugo, kag mapangabuhi sang matarong. Sa pagsunod sa sugo niya, nga ginatawag ang dako nga komisyon or the Great Commission nga makuha naton sa Matthew 28,
verse 18 to 20. Isa ka pagpaalinton nga kita nagayaob sa Dios, nagasimba kita sa iya, kay siya ang nahimaya. Okay. Isa pagli ka punto sa gina-celebrate subong sa mga tao, no? Sa sining adlaw ang Halloween, isa lang dapat ang mahimaya. Hindi ang patay, hindi ang mga malain ng mga spirito, kundi ang Diyos ang dapat mahimaya subong adlaw. Nakuha nyo? Ang Ginoo naton Hesukristo ang dapat mahimaya subong adlaw, hindi ang iban pa. Okay. Ang pagtudlo kag pagpadamo sang iya mga sumulunod sa iban nga nasyon, isa ka pinakamataas nga pagsimba or pagsamba sa aton Dios, sa aton Ginoo. Amo nang pinakamataas ang pagpaalinton, ang pagsahambal sa maayong pulong sa iban nga tawo. Mga utod, start na kita. Hindi na maghulat kung saan ka ready. Hindi na maghuya-huya. Kung may oportunidad, for example, may ara nagamasakit sa inyo, may ara nagakinahanglan, may depressed, may ara nagaproblema, isa ina kaganhaan sa pagpaalinton, sa pagsugod, sa pagstorya sa maayong pulong sa Ginoo. Tagai sila pag-asa sa kabuhi, pinagi sa pulong sa Ginoo. Nakuha ninyo? Ina-ina siya ka mga sitwasyon nga dapat naton hindi maghuya-huya, hindi magkwanta, ipahayagid ang maayong balita. Naghatag si Jesus sa iya mga sumulunod sa pinakamataas nga mando, mo ning the Great Commission, no? Ari ang ibasahon ko na lang, no? Karon nagkadto ang 11 ka sumulunod ni Jesus didto sa Galilea, sa bukid nga iya ginsiling sa ila. Pagkakita nila sa iya, nagsimba sila sa iya, pero ang iban nagpangduha-duha kung si Kristo gid bala ang ila nakita. Nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ang ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag sa duta. Gani kadtuin ninyo, amo ning mando. Ang tanan nga mga katawhan kag himuon ninyo sila nga akon mga sumulunod. Uy, mando gali na. Bautisuhan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Kag tudluin ninyo sila sa pagtuman, nga tumanon ang tanan nga akon ginsugo sa ila, sa inyo. Dumduman ninyo nga mga kaupod ninyo ako permi, hasta sa katapusan sang kalibutan. Hindi gina naton pagkalimtan mga utod ha, ang Ginoo maupod gid sa aton, hasta gid sa katapusan. As long as ginapahayag mo ang mayong balita. So, amo ning mando sa aton sa Ginoo. And today is Mission Sunday. Kag gina-connect naton ina. Nga mission gali naton, part of worship is to give people the chance to know God. Makilala man nila ang Ginoo. No? Sa aton ka opisina, abaw damo gid dira. Mga nakakinahanglan gid sang pulong sa Ginoo, no? Damo gid ang nagtalang sa kinabuhi. Damo gid ang nagakasakit subong kay wala sila kay balo kung anong himuon nila sa ila kabuhi. Ang problema gid sa pinakadako nga problema sang tawo, hindi nga wala pag-asa, kundi wala sila kakilala sang tawo nga nagahatag sang pag-asa nga amo si Jesus Christ. Amen? So, ang pinakamataas nga mando, ini nga sugo sa aton sa pagpalapnag sa mayong balita sang kaluwasan, kag maghimo kag magtudlo sa mga sumulunod o kung disipulo ni Kristo. Uy, may kabataan ka mo. Unaha sila. Himua sila disipulo. Sumulod ng Jesus. May mga manghod ka mo. May mga utod ka mo, manghod. Tudloi sila. Sila unaha. May mga kaparintihan ka mo, nga mga manghod. Hagara sila diri. Or tudloi man sila. Maski gamay lang, isa lang ka scripture, no? Mag-share ka. For example, upod ka mo kaon, no? Samtang bago magkaon, sige ka mo storya, ihatag ang anuman ang mayong pulong sa Ginoo. Isa lang ka verse. Tagai sila pag-asa. Pahinay-hinay lang, pahinay-hinay. Para makabati man sila sa mayong balita. Kag next is lakat bautisuhan ka magtudlo sa tanan nga katawhan sa bilog nga kalibutan, isa sa pinakatulid nga sugo sang aton Ginoo. Hindi lang diri sa aton lugar, pero sa iban man nga nasyon. Karon ihambal ko sa inyo kung paano ka makasuporta, makahatag. Paano ka hindi kuya makalakat sa iban nga lugar.
So paano ka makasuporta? Karon ihambal ko sa inyo. Okay. Mga utod, sang gabi ko ni nga ginbuhat ang aton nga sharing sa inyo, medyo gabi na, kagad kabudlay gali mag-translate from English to Ilonggo. So ang inimo ko, ato part Ilonggo, pwede ta kasugod English lang anay para dasig-dasig. No? So amo nang aton na kuan. Pero later on itingwaan ko gid nga i-translate ko gid sa Ilonggo ang aton nga mga sharing diri. So paano kita maghimo disipulo? How are we to make disciples? Number 1 is to baptize them and teaching them all that Jesus commanded. So, dapat tudluan anay sila, ipakilala anay sa ila, sino si Jesus Christ. Kag paano magsunod sa iya? Pakilala sa ila. Paano mo bala nakilala si Jesus? How? Sa subong, paano mo siya nakilala? Amo lang man na, sugod ka da. Kay hindi ka makahatag sang wala sa imo. You cannot give what you don't have. Okay? So, paano mo nakilala ang Ginoo? Subong ano pagkakilala mo sa iya? Amo lang na i-share sa aton mga utod. Okay? Tapos, himua sila nga sumulunod. Ano ni mga sumulunod? Anong disipulo? Ang disipulo, amo ining make disciples, ang pagsubuhat sang sumulunod, amo ning primary command. Ang unang sugo sa aton Ginoo. So, going, baptizing, teaching. Amo nang ang sugo sa aton sa Ginoo. Nga ma-fulfill naton ang Great Commission. Sige. So ano ang isa ka disipulo? Anong isa ka sumulunod sa aton Ginoo? Ang isa ka disipulo or sumulunod, amo ini siya nagabaton sang instruksyon sa iban. Kag ini nga mga instruksyon ginasulod niya gid sa iya ka tagipusoon. Nagapati gid siya. Sang ini nga instruksyon, kag ginatuman niya, kag ginapangabuhi. Liwaton ko. Ang isa ka sumulunod ni Jesus, nakabati sa mayong balita, sa kaluwasan, kag ginasunod niya ini, kag ginapangabuhi. Amoy ng isa ka disipulo, isa ka sumulunod. So, ang isa ka Christian nga sumulunod is a follower of Christ, one who believes in the teaching of Christ. Ari mga utod, may revelation kong ihatag sa inyo. You are not born a Christian. Liwat. Nakuha kong atensyon nyo. Pagkabata mo, hindi ka Kristiyano. Maski ang imo amay, nanay mo, kaluluhan mo Kristiyano pa, ikaw ya hindi. Pagbata, sa pagbunag ba? Pagwa sa imo bala? Okay? Based aton di, explanation. Why? Because wala mo pa nakilala si Jesus Christ. So paano ko tawagon ng Christian? Damo-damo gidya wrong connotation or wrong concept about Christianity, no? Amo gani nga obligasyon sang isa ka iloy, sang amay, sang mga ginikanan sa pagtudlo sa ila kabataan about Jesus Christ para maging Kristiyano ang ila kabataan. Tuod na. Kay wala na tawo ang aton mga bata nga Kristiyano dayon instant. Hindi. Dapat nila anay makilala ang Diyos. Si Jesus, bago sila mga Kristiyano. Ang isa ka sumulunod ni Kristo, nagasunod sa iya, naga-imitate, no? Sa example ni Jesus, nagabaton sa sakripisyo. Kaya ang sakripisyo, ang sacrifice, nagapa-mature. Dogin sunog, ang bulawan, kung hindi mo pagsunugon, hindi sa mangin pure. Ikaw bulawan ka, sa mata ng Diyos, bulawan ka. Dapat, gani nga dapat niya sunugon sang Diyos ang mga higko sa aton kabuhi, sa aton kaugalingon, sa lawas naton, kalawasan naton. Paano niya na sunugon? Pinaagi sa paghatag sa aton sang sitwasyon nga matistingan ang aton pagtuo sa iya. Nakuha nyo? Ara pa? Okay pa? Amo na, nagatuo kita sa iya, nagapurify kita na. It's purification. Ang pagsakripisyo para sa aton Diyos. Ina-purify kita. So, ang sugo, nga pinakamataas nga sugo, the Great Commission to make disciples, magbuhat sa mga sumulunod, ang butsing anon sini, matudlo kita, kag matraining kita sa mga tao, sa aton pamilya, sa pagsunod, kag sa pagtuman, sa pag-obey sa aton Kristo. Amen? Hindi ka Kristiyano
kung wala ka nagatuman, nagasunod sa sugo ni Jesus Christ. Kristiyano ka sa ngalan, pero sa buhat hindi. Fake kang Kristiyano ko na muna, mga utod. Dapat gid masunod kita. Yes, mabudlay, pero dapat ginaton tumanon. Kaya ang padya naton, dako kayo sa langit. Wala pa naton na imagine. Okay? Dito sa Acts 1:8, na hambal dire, makabaton kamo sang gahom, kung magpag-abot sang balaan nga spirito, masulod sa inyo, kag kamo mangin testigo nakon sa Jerusalem, sa tanan nga Judea, sa Samaria, kag sa to the rest of the ends of the world, sa iban nga nasyon. Amo ini ang proseso, no? So, kung maghambal ka mo, mag-share ka mo, mangin testigo ka mo, mangin witness ka mo sa balaan nga pulong sa Diyos, hulataan na ang balaan nga spirito. Hindi magiho kung wala ang balaan nga spirito. Paano mo mabalaan? Mabalaan mo kung ara ng balaan nga spirito, kay kahibalo, ikaw maghambal kung anong hihambal mo. Diwaton ko. Siyempre, gina-assume kong pangabuyo kita, no? Kay sa pangamuyo, dira nagaabot ang empowerment sa Holy Spirit. So, gina-assume ko nga all things being equal, no? Dapat gid hulataan nay kung may ikaw kakilala, amigo nimo, nga kinahanglan mag-share sang pulong sa Dios, mabamang ko ta, Lord, mahambal ko tani sa iya tungod sa imo. Buligi ko bi. Tagai ko direksyon kung ano ihambal sa iya. Amo anay ana. Kay may mga times man nga kung excited gid kita. Maski wala pa timing sang Ginoo, sige na ta kuanti kuisa daw hindi bala amo. Amot ko na feel niyo na. Maghambal ka daw wala sang hindi mababatunan ang imo ginhambal. So dapat may timing sang Ginoo kay ginahumok niya ang tagipusoon sang ginhambalan mo. Ginapahumok anay niya. Nakuha niya ang bot ko sing ganon. Kung maghambal ka, nga matig-up ang tagipusoon, iyawan kagidutod. Hulatagid ang empowerment sa Holy Spirit. Kay ang Great Commission, ang pinakamataas nga mando, gina-enable, ginatagaan gahom, pinaagi sa gahom sang balaan nga spirito. Okay? So kita tanan testigo ni Jesus Christ, ang aton kabuhi, para ma-fulfill naton ang Great Commission. May kuan ka, may purpose ka ha. Even ang mga kabataan may purpose. Okay? Next. Paano bala sa mga disipulo ni Jesus, ang mga sumulunod niya na fulfill ang Great Commission? Paano? Ang una gid, inuna sila sa ilang lugar, sa Jerusalem. Ginuna nila dito. Pareho man sa aton subong, hindi anay paano sa iban, una ang pamilya mo. Mga utod amo ni pinaka makakululba nga sitwasyon subong sa kalibutan. Damo gid ang wala nakakilala kay Jesus, kay Kristo Jesus. Damo gid. Yes, kakilala sila may Jesus. Pero it doesn't mean nga nagasunod sila. Okay? Nakuha niyo bot ko singinon? Kalabi na da aton pamilya. Ari makakululba. Kung hindi sila makakilala kay Jesus, kag napatay sila, tanaw nyo, din sila makadto. Amo na bala. Kung gusto mong pamilya mo, maluwas man, makapalangit man, sugod ka na, subukan mo na trabaho mo, amo na assignment mo. Nagpuli mo karon, pangadi ka, Lord, sino dis pamilya ko ang akon nga sharean sang ipulong mo. Pangadi ka, kay hatag na sang Ginoo. Number 2, ang balaan nga spirito, ang amo ang nagpalapnag sang simbahan niya, hindi tawo. Kay kung tawo lang, wala naglapnag ang simbahan hasta subong. May gahom gid sang balaan nga spirito. Ang church was birthed out, ginbunag ini, pinaagi sa balaan nga spirito. Liwat. Ang simbahan, kita, ginbunag, pinaagi sa balaan nga spirito. Kung wala ang balaan nga spirito, wala na bunag ang church. Tuod-tuod, ginamang utod. Wala akong naghambal di sang false nga theology. No? Kay hambal ni Jesus, gani hulatan ninyo ang balaan nga spirito bago ka mo maglakat.
Pentecost. I'm talking about Pentecost. And finally, ang balaan nga kasulatan makalabot no sa katapusan sa kalibutan. And then the end will come, no? So hasta subong kita naga-act as ambassador. Naga-representar ikaw sa aton Ginoo. Magpuli ka karon, kung din ka magatrabaho, ikaw ang representative sa aton Dios sa imo, sa aton individual nga ginatrabahoan, ginapuy-an, sa aton komunidad, ikaw ina, wala na sang lain pa. Okay, ma-close ko dire. So paano naton mapalapnag ang Great Commission sa aton adlaw-adlaw nga pangabuhi? Simple lang gid. Again, hambal ko sa inyo, hindi kita makagiyo kung wala ang balaan nga espiritu. Kay ang balaan nga espiritu among nagahatag sa aton gahom, kung himuon ano ang ginahambal sang pulong, kag ginatagaan ginagiyahan kita sa pagiho. Sige, next. So number 1, be led by the Spirit. Mga utod, sang una, hindi ko kabati sa Ginoo. No? Pero na-intriga, gid ko nga naghambal ang Bible nga, my sheep hear my voice. Kung hindi ko gali kabati sa Ginoo, sheep ko niya, sumulunod ko niya, na-intriga, gid ko mga utod, ginpalibugan ko gid pila kadlaw. So ginkuan ko gid, gintunan ko gid paano mangin makabati sa Dios sa Ginoo. Amo man na subong aton. Para kita makagiho sa matarong, importante gid mga utod, dapat naton mabatian ang tingog sang Dios sa aton kabuhi. Mabalaan nyo na as long attuned ka sa iya, nakafocus ka sa iya, ang imo mind sa iya. Start lang anay dira. Siyempre gibasa kid diya sang pulong. Basa kid sang pulong. Kay kun kisa, or most of the time, sa pulong siya naghambal ang aton Ginoo. Kung magbasa kita, buhi ang akong pulong. Di ko na, sa una magbasa ko Bible, hindi ko ka-intindi. Pero sa padayon, with the guidance of the Holy Spirit, kahapos na lang, even may mga revelasyon. May mga ginpakita sa ako ng Ginoo, nga wala pa na hambal, wala pa na reveal, even mga doktrina, wala pa na yan na doktrina. Wala. Actually, mga utod, ang doktrina, guidelines na. Pero ang patutuod gid nga sa paglakat, ang isa ka matutuod nga Kristiyano, dapat makabati siya sa tingog sang Ginoo. Hindi imposible, I tell you, hindi imposible, utod. Hindi imposible. Hindi maghambal nga ka-imposible mo na iya. Ang Diyos nga creator sang bilog nga kalibutan, mahambal sa akon. Oo, mahambal sa imo. Pakalmahal ang imo. Be still. Amo hambal gani sa Psalms 40. Be still and know that He is God. Diyos siya. Amo lang ng requirement. Relax lang kag pamati lang gid sa iya. Okay? So amo na una lang nga step anay. Hindi na ko anay magpaano dara, no? Manginsensitibo kita sa ginhambal niya sa aton kag instant dapat ang aton obedience. May hambal ganing Ginoo sa aton, dapat tumanon dayon. Nga kay delayed obedience is what? Disobedience. Liwat. Dapat kung maihambal sa inyo ang Dios, ang Ginoo, nga dapat ginasugo ya kamo, tumana dayon. Nga kay kung mag-argue ka pa sa Lord, hindi ka na igambal. Ma-argue ka pa bla. Nag-delay ka, no? Delayed obedience is disobedience. So dapat tuman kita dayon. Next, dapat anything nga mag-disrupt sa aton nga mga routine sa aton kabuhi. Kung siya naghambal, untatigid na, kagunaha siya. Giving God a priority. Tagaigid prioridad ang Ginoo. Tapos, dapat nato maintindihan nga ang Ginoo ara dira sa paggiya sa aton. Ang balaan nga espiritu sa paghatag sa aton sang power. Pag-equip sa aton. Hindi magkabala ka kung, hindi ka kabalo maghambal. Sige lang. Ang kanami gani, one time, gin-invite ako sa Cebu pa ko sang una. Gin-invite ako to speak in front. Bogin instant mga utod.
Nablang wala ka prepare. Gin-invite ka lang gulping nga ma-speak. Kagi ka muna. Ginervyos ko mga utod. Wala ko yung kabalo kung ano ihambal ko. Pero I stepped out in faith. Amo na, matikang ka sa pinagi sa faith. Kag hambal lang, sugo ano lang ang inhatag dayon nga kwan sa Ginoo, ihambal. Ga-flow lang dayon, kanami, gali isang balang spirito. Only if we step out in faith. Amo nang gusto niya, hindi nga preparar ka gidayon, readyhon mo, kung isa hindi na kaya ang Ginoo gambal mo, kung nang too much preparation. Sometimes, okay man na, wala gina problema. Pero sometimes, basi, bala ikaw na naihaw, hindi na siya. Mabalaan mo gid kung Ginoo ang nagambal kung wala preparasyon. Tod gina. Nakagi ko sina. Sige pa, dali on ta. Next, last is, sometimes may kakulba kita. Itong natabo sa akon, may kahadlok, fear, nga inadequate kita, hindi kita kabalo. Wala kita kabalo sa atong ihambal, wala kita kabalo sa atong inabatsyag, wala kita sang kaisog, no? Sa paghambal sang pulong sang Ginoo. Pero maghambal ganing Ginoo, nga mahimuon kita, ginatagaan, He always provides what we need to accomplish it. Di what? Kung may isugo ganing Ginoo sa aton, gina-equip man kita niya, tagaan kita niya sa nagakaigo nga tools sa paghambal, sa pag-accomplish sang iya ginsugo sa aton. Okay? Number 2, build relationships and share the good news with your sphere of influence. Okay, Mission Sunday. Hindi na kinanglan nga ikaw gid malakat nga kung diin ka makadto sa din. Start na mo gani kay nako gina-emphasize pa sa inyo. Start anay sa aton families, sa aton nga mga utod, mga pamilya ta. Damo pagid wala kakilala sila, even I. Damo pagid may mga resistance pa kun kisa. Kay may sarili man sila nga pagtuo mo. Di kun kisa kabudlay. So mag-amo gani sina, pray anay. So, for example, ang imo tiyo kabudlay sharean. So pangadi Lord, buligi man ko bi, pahumuka ang iya tagi pusoon para maghambal ko sa iya, batunon niya man ka. Amo anay na. Kay so mga utod may mga ginpili man gid ang Ginoo mo. Ako gapati ko na kag-ari ka mo diri subong, pinili ka mo sang Dios. Amo ganing ang the rest ng kalibutan wala diri kay kamo yang ginpili. Amen. Nan. Okay, number 2, yes, global missions, ang paghatag sang ang pulong, pagslapnag sang pulong sang Ginoo, bilog para sa bilog ng kalibutan ini, para ma-fulfill ang Great Commission or ang pinakamataas nga mando. Himuon mga sumulunod ang tanan nga nasyon sang kalibutan. And we must remember nga ina nga mando includes us, kita na aton pamilya. And number 3, ari mga utod, kung hindi ka gid pwede, kung hindi gid kaya wala ka sang time or wala ka gid yan, huya ka gid, do ka imposible gid yan makabulig ka magmisyon, maghatag sa magpalapnag, no? You can also help, be a tool to spread the news, no? Paano? Siyempre una gid pray and then give, paghatag, pagsuporta. Later on, ikuan ko na diri, may duwa kita ka envelope nga hatag sa inyo. I don't know kung nahatag ang brown, may brown envelope. Brown envelope kag white envelope. Ang brown envelope, if you may ara ka steering sa imo tagi pusuon nga magsuporta sa misyon. May mga missionary bla kita mga utod. May ara kita sa Thailand, no? May ara kita sa iban nga duog, may ara kita sa Dumaguete, no? Misyon ina. So, kung gusto mo magsuporta, makahatag kita in terms of financial aspect. Financial nga aspeto. Maski pila lang, wala gid gina kung dako gid nga kantidad, hindi. Kung ano lang ang willing ka maghatag. Kay God loves a cheerful giver. No? Mahatag ka man lang, pero di magbuya, hindi na lang maghatag. Kay hindi ang blessing ma-cancel pa, no? So maghatag ka inablang, daga smooth lang hatag. Amo na sa Ginoo subong. Nakuha nyo? So God loves a cheerful giver. So kung ara sa heart mo sa pagsuporta sa sini ng mga aton nga mandate para makabati man ang iban sumayong balita. Gina-encourage, ginahikayat ko gid kamo nga maghatag sa mission
sa sining simbahan. Kay ini nga simbahan is a good soil. Maining sa pagtanom sang maayo nga nga palaabuton sa Ginoo, no. So ma-participate kita kay gina-enable kita nga to empower missionaries and ministries by our giving para sa advancement sang gospel sa atong Ginoo. So maski hindi kita direkta nga maghatag, ang Bible naghatag kita nga we can get to be a receiver of righteousness that is born from our support. Pag suporta mo malang, kag may ma-convert dito nga kalag, sa imo ina-credit. Okay? Because nagsuporta ka. And last is 2 Corinthians 9:10. Amo ning naming nga verse. Kung abot nyo sa balay nyo, may Bible ka mo, balikin ninyo mga utod. 2 Corinto, ikaduha nga Corinto, Kapitulo 9, versikulo 10, naghambal ini. English lang ha. He who supplies seed to the sower, ang sino ko nung naghatag seed. In this case, financial aid, no? And bread for food will supply and multiply your seed for sowing and increase the harvest of your righteousness. Ang buti nga sina, maghatag kita sang liso, sang binhi. Ang ina nga binhi, mga tubo, kag mag-harvest, may anihon. Hindi na kita sina makabatsyag, pero iba na nga tao makabatsyag sina sang anihon. Nakuha niyo ba kasi ngayon? Spiritual ang aton nga ang anihon sa aton Ginoo. So naga-partake kita, ambit kita sa pag-harvest, sa pag-ani sa ginharian sa Ginoo. Amen? Sige, may nyara pa. Okay, last na ni. So how amazing sina, no? Nga hindi kita physically makalakat, pero ara gid kita makahatag kita by supporting our missionaries through our giving. Okay? Next. So whether or not it's 1 peso or 1 million peso, wala gid problema sa Ginoo. He can accept our giving as long as it's nahatag ina with all of our hearts. Cheerful ang aton paghatag sa iya. Okay. So salamat gid. Again, after sang aton nga service, gina-invite ko ang mga lalaki magkadto diri sa akong tuo kay ma-sharing kita kadali lang gid, no? Ang mga babae diri sa tunga, kag mga kabataan diri sa kawala naton nga portion sa aton nga stage. Okay? So with that, mga muyo kita, magduko lang kita palihog. Amay sa langit, salamat gid Ginoo. Salamat sa imo kaayo, sa imo katutom, sa imo nga pagkatampad sa amon. Lord, ginapalangga mo gid gali kami. Kay makabatya gid kami Ginoo kung paano mo kami ginatagan atensyon, gin-nurture, ginbuligan, ginayo, gin-restore sa sininga kalibutan. Ginoo, surrender namon Lord ang amon kabuhi sa sininga tion. Kag Lord, buligi man kami sa pagpalapnag sang imo pulong sa iban nga tawo. Para si Raman makabati kag makatuman, mangin sumulunod, mangin disipulo ni Kristo Jesus para sa pag-fulfill sang Great Commission. Lord God, tuy-tuyi kami sa amon matag adlaw nga buluhaton. Giyahi kami nga ang tanan mong nga buhaton makahatag himaya sa imo, especially sining adlaw Ginoo. Lord, hindi kami gusto nga mahimuon kami nga hindi makahatag himaya sa imo. So tuy-tuyi kami Lord. Tagai kami conviction of the Holy Spirit nga ginahambal, ginabuhat namon suno pa sa imo kasuguan. Hindi ka gusto namon nga ikaw ma-displease sa amon himuon. Kag Lord God, imo lang gid ang kadayawan. Imo lang gid ang dungog kag himaya. Sa ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo. Amen. So, mayong aga sa inyo tanan. So, sini nga time, sino naman nga tinion aton nga giving time dra sa Ginoo. So, before kita maghatag, nang may ara kita nga regular nga giving, amo niho ang aton. So, ang aton nga mission Sunday nga giving, amo ni siya ang brown. So, before kita maghatag, magabasa lang ko sa pulong sa Ginoo sa Lucas 6 verse 38. Hambal yadi,
maghatag kamo agod paghahatagan man kamo sang Dios. Wa ka nami siya pulong no. Kung maghatag ang Dios sa inyo, ginasukob gid niya sing maayo. Ginauyog, ginadasok, kag nagaawas. Paantis ibubo sa inyo, suludlan. Kay kung paano ang inyo paghatag sa iban, amuman ina ang paghatag sa Dios sa inyo. So kanami isang pulong sing Ginoo sini nga verse nga tag sa aton encouragement, no? Ang iya nga pulong. So magapangamuyo kita. Amay nga balaan, salamat Ginoo sang imo pulong. Salamat Ginoo naghatag sa amon sang encouragement, Lord God. Ginoo nga ang imo pulong buhi kag ikaw gid Lord ang naga-provide Ginoo God sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag inggaan mo kami oportunidad Ginoo God subong mga makhatag Ginoo dira sa imo sa amo nga tithes and offering o God. Lord, i-bless nimo ta sa tagsa Ginoo Lord God. Ginoo subong sa amo nga paghatag kag madamo pa ini Ginoo Lord God. Malabot Ginoo nga mga tawo nga wala pa Ginoo nakakilala Ginoo God sa imo. Lord, bless our offering today as we give Lord God our heart, Lord. Puno sing kalipay Ginoo God dira sa imo. And Father, we give you praise and honor, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So let us all stand. Magatindog kita kag maghatag kita subong. Okay, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige, magtindog kita. So after this, maggamay lang tanga small group, no? Kag maghatag ta kadayawan sa Ginoo. Mag-pray lang ko sa inyo and then small group na dayon. Amay, salamat gid Ginoo sang pulong mo. Salamat gid Ginoo sang empowerment mo through the Holy Spirit. And Lord God, we pray nga sa sini nga simana makita sang iban nga tawo kung ano kakaayo sa amon kabuhi. Lord, tuytuyi kami, proteksyon ni kami, tigai kami sang nagakaigo nga ihibalo sa pagsunod sa imo, kag sa paghambal sa imo pulong sa iban. Lord, thank you, God. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in Jesus. And all your people will say, Amen, amen, amen. Plakpakan tabing Ginoo. Mayong aga. Sige, mag-group na ta.